Sa aton mga viewers sa buong adlaw, pila man ka Saturday nga kita nag-program to give way sa aton nga mga kauturan, ka aton mga abyan, kag kita man sa lawas naton nga maka arinar man kita aton pet, no? Maka rest and recreation man kita sa nga nagligad to alang-alang man kita kay 23, no? Sunod nag 31. Ti alang-alang aton nga pag-program kay ti nag-observe kita sa Christmas kag New Year. Pero anyway, sa aton mga viewers sa buong adlaw, balik kita sa aton nga pagpangalagan. Pasensya na kamo, nakamas ako kay medyo subong ang aton nga tingog medyo nagalain bagod sang timpo posible aton na pet. Kag medyo ginaubo kita, no? Pero anyway, sa aton mga viewers sa mga adlaw, hindi ni makahamper sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Kag start kita sa aton nga program sa pagpasalamat sa Ginoo nga nakabalik kami subong adlaw sa sining program Ilonggo News Live. Mangin kabahin kami, mangin medium kami sa impormasyon para sa ibalo sa aton mga viewers. So po diri sa control si Engineer Ruben Panes, of course. Good morning sa kay Tintin. Good morning dira sa Liganis. Sa kay Abyan David. Pre, good morning dira. Boss, good morning sa kay Mayor Junjun Haen. Kag sa kay Toto Rex, good morning. Daw medyo lapyo pang iban. Bangod man sang wa iban katulugan. Iban sa plaza. Ang problema, gali kung maanad ikaw sa cellphone, kagway ka cellphone, na mabuang ka, no? Sa kuna may cellphone, okay man lang. Anyway, good morning inyo abyan sa Kanginan Art Calzas. Duway nyo kayo main guest na mga upod naton si aton ni Botserotse. Muna sa una ang bokal parti sa kuryente sa syudad. Napig-away sa syudad. Labi na gid sa kuryente ang pagambalan. Kag of course, basi mag-abot man karon si Engineer Pitong Yap parte ini sa consolidation sa mga salakyan. I don't know kung sige pa biyahe subong sa mga ano pa nawag sina? Mga salakyan nga daan traditional, no? Pero anyway, upon naton diri aton nga legal expert kag legal partner. Wala siliwan si Atty. Pet Meliesa. Atty. Pistong, good morning kag Happy New Year. Good morning man, Art. Happy New Year. Kagkabay pa nga nangin mangin mabungahon ang imo nga tuig 2024. Kag sa aton nan nga man nga tumalanaw. Happy and prosperous New Year. Kalan mo man kita Atty. Pistong nga bisan pa down kita kon kaysa ang instinct naton survivalist kita ya. No? We are survivalist makabiyanan nga bisan pa ano pang mga problema nga tubang naton buhi man tagyapon. Though ang prinsipyo sang sang kawayan la Tony Pistong, bisan ano kuyop sa ngangin maulay-ulay man lang namo. Bangon man yapon, balik man yapon, no? Debla Tony Pet. Oo. Kag mangkot ako sa imo, kamusta nakatulog naman ka sang tayoyon alin sang Enero 2? Ang kakapoy kaysa katulod sa aton nga matulugan na lang kita, no? Pero ang routine naton nga more or less ma-average kita mga 6 hours nga tulog, hindi mo na ma-avail. Kisa tagduha na lang ka oras kay bangod naanad kita sa may electric fan kita, naanad kita nga nami ang tulog naton. Pero mangod sang kainiton, medyo hindi maayo ang aton katulugon. Huwag man kita kapangita sang aircon gidya, pero importante lang daw hindi gid man tama ka init. Ako yung maguntahan ko, pero mga kabataan, galiwasaman, di way patay man nga paypay ni mo, ti kon maurot lang imo nga ano pa lang sa chargeable nga fan, at gaunay gabiring man nabaga mo kapaypay sa mga kabataan aton ni Pistong. Oo gani kay mismo bisan hindi ka nang gani mamaypay sa pagburo baliswa mo na lang kag sa Pero natural na notice mo nga hindi tama ka init subong. Isa sa mga bagay nga daw kung summer
perti kinit, pero subong hindi ko ka makinit, amo na nga daw, hindi masyado ka kapaang kung magigdakaw. Bangon ina kay Disyembre no hasta ni sa Enero kay ang ang snow pa sa Northern Hemisphere. Oo. Ning katunaw kag ang tapya nga malamig sa nga hangin algikan dira. Siberian wind. Kapanaog diri sa Pilipinas mo na nga subong timpo nga medyo ang panahon medyo makonsulta kalog pa maginaw ng kaunti. Oo. Kay Hello. Winter dito mo Winter. mula diri sa aton nakaambit man kita sa Kabugnaw. Sa ligad, Tony Pistong, di ba may power outage man sa ligad? Puro nagtabot yan mga summer. O Abril ako. Abril. Wing. Dito yak tamagid ya kapaang to. Subong hindi masyado kapaang, no? Pero Kag pariyo ang bangdan. Oo. Ang bangdan amo ang unstable nga highway sa Oo. kurente o kan transmission line nga ginapanag-iyahan sa National Grid Corporation of the Philippines. anong grade man? Dalo? Grid. GRID. Hindi ni siya dinalok. Pero to, Abi ko din nalok. National NGCP. Oo. Amo gyapon ang bangdan. Ang anay may program ang NGCP to address that. Kuno by August of 2023 masolbar na inang problema sa highway sa Before kita transmission line. mag-istorya sa na Tony Pistong, na-notice ka nga sa una, kung mag-burn out, do okay man lang kita kayo, ay kita mga cellphone. Subong yung kasala mo. Burn out kay tag pila minutos o kung inuras man lang magkwanta mo to. Kwanta mo. Pero, Oo. Iniya tag bilog nga gabi. Oo. O bilog nga adlaw 24 hours. Oo. O kung sadtong Abril 2023 inadlaw na to ya. Inadlaw. Oo. Isino kagwanta. Kag hindi ka gawa katulog, kay naanali ka sa cellphone bla. Isama na. Oo. Oo. Doon na isklabo na kita sa technology, no? Hindi man kay subong sa cellphone, pwede ka naman ka-connect bisan brownout kay kung may storage ka sang power bank ka, hindi ka gwa ma-isolate. Hindi ka ma-isolate. Pero Oo. kung back-down man ang power bank mo. At amo na nga makon may solar ako mo. may solar kay mo ya. Solar lamp lang ang gamay lang Oo. nga pwede ka recharge Okay. ang cellphone. Gali. Oo. Pilam lang to bakal ko sang una 700. Subong siguro mga 1,000 na siguro. Pero lawid man ang usar mo. Di mas mayo na sang sa ang amon to kay lapit kami sa kakapihan. Oo. Attorney Rotse, good morning. Lapit kami Oo. sa kapihan, puno man, to mention the coffee shop, cafe break, lapit kami sa CPO. Gapuno man ang coffee break sa saksakan sa ano bla mga may charge. Oo. Tigang komunikasyon. Good morning, Happy New Year. Nagpreliminary na kami din ito repet. Of course, ang aton nga bisita sa bungaga, wala sindiwan ko ni si Atty. Botse Rotse. Panyero mo, partner ko, si Atty. Emiliasa. Good morning, Atty. Bots. Good morning sa inyo tanan. Okay. Good morning. Anong Happy New Year. Tapos naman ang kalbaryo ta. Happy Amo New gani. Year. Amo lang Pwede sa- ta ka bala ko, Happy New Year. Amo nang ina-istorya namon, why ba kami ginman ka padalom parte sa istorya sa ining epekto sa brownout. Pero kamo mga abogado, kamo may ideya kamo paano ano niyang role yo sang man sang NGCP sa kabuhi sang tao din sa Iloilo man. Attorney Rotse. Bali, ang isa na siya ka-important nga sektor sa electricity industry. Kaya ang aton nga electric industry is composed ang ang balila tatlo, but I would say apat. Una is the generation. Sila ang ilan na yung obra is just to generate electricity. Amo na ilang obligasyon.
Dayon ang transmission, dramagi ang kuryente. Tapos malabot siya sa distribution. Amo ng mga more power, mga eleco na. Ang ika-4, amo na yung mga konsumidor. Hindi ta pwede ma-leave out ang mga konsumidor. Kay tanan sila ang tatlo ning nag-una. Katrabaho na sila dapat para sa konsumidor. Wala na sila iba nga purpose, tanan nga poder nga ginatag sila is because of the consumers. So, amo na ang 4. So, ang transmission industriya, isa lang na siya, monopoly man na bilog nga Pilipinas, monopolize niya. Kagamo na ginasiling nila nga natural monopoly nga kinanglanon sa economic balang economies of scale nga mas barato kaysa mag-produce ka sang 1,000 units as opposed nga 5 lang obrahon mo. Sa industrial concept na siya. So amo na nga mas mayo nga isa lang ang handle sang tanan para sa bilog nga Pilipinas, parang investment siya wala masibo ya. So amo na nga nakasalalay kita sa transmission kag sa NGCP. Although ako hindi man ko magsiling hindi man lang guro pwede NGCP lang pwede man guro nga tatloon sila. Visayas, I don't know, kay engineering problem na siya mo. Posible man guro nga tatlo sa kay ang sa Luzon, lain man to transmission. Sa Visayas, lain man niya ma-lockdo sa transmission. Sa Mindanao, lain man niya. Kag mag-interconnect lang sila galing. Attorney Pet, before kita mag-komento parte sa NGCP, before mag-NGCP, ini a little story abi Attorney Pet. Ang origin sinisang una nga ang transmission, generation, distribution pwede sa isa lang ka personality o korporasyon. Ini ang nahimo sang gobyerno sang Pilipinas sa panahon sang National Power Corporation, ang NAPOCOR. Ang NAPOCOR may mga ganka panag-iya sa mga planta sang elektrisidad. Siya man ang tag-iya sang Transco, sang transmission. Siya man ang kapanag-iya sang shipping lines nga nagakarga sang mga fuel alin sa ibang pungsod ang Philippine National Oil Corporation subsidiary ina sang NAPOCOR. Sang pasad ang Republic Act 9136 ukon ang IPERA Law sang 2001 ining NAPOCOR ginsiad sa damo nga component. Sa ginsiling na ni Attorney Butch nga isa lang no kon sa generation sector generation sector ka lang. Okay. Amo to ginbaligya sang NAPOCOR ang tanan niya nga mga generators. Ginbaligya man sang NAPOCOR ang iya transmission line. Kin-privatize. Pati ang Philippine National Oil Corporation kin-privatize man. Karon may mga individual players ang tingtawag nga distributors. Lain-lain ni sa una pang Ileco, dugay na ina. May PECO, tapos ginbuslan sang more. Hindi sila why na sila sang power to generate. Kundi ang ilan nilang activity amo ang pag-distribute sang kuryente. Amo na lang rolyo nila. Mo lang na. Kag sa IPERA Law may ara pagid isa ka sektor nga daw na-overlook naton ang supplier. Ang definition sang IPERA Law, ang supplier is neither a generator nor distributor. Bisan sino lang makabakal sang natawag nga wholesale electricity spot market, WESM. Amo sang una. WESM. Amo ni sa una ginimo sang Kapitol. Sa panahon ni Governor Tupas. Kay ang legal officer sa to si Attorney Cabaluna nga daw may ihibalo. So ang concept sa to nga mapakal in bulk ang Kapitolyo sang electric supply for the whole year with the concept na kung hindi niya maubos ibaligya sa iban.
Okay. Oo. Amo to ang natabo. Attorney Boots, at least may idea ko parte sa historika ga ang NGCP why nag-generate to? Wala sila GCP wala na sila generate. Transmission lines na sila. Okay. Wala na sila generate transmission lines na nayaila from the generation companies pakadto sa distribution utilities. Amo na mga more power. Amo nang transco sa mga. Amo na siya transco sa una. Okay. May nagbaligyas na da kabalo ka man naguro. Laway lang kapital ya. Si Rason. Tapos ang kondisyones nga mabayad lang siya kung nagaganar na. Tapos wala pa gani pila ka tuig na baligya naman liwat. So very talented yun nga klase transaction. But tiyan mo na ang huyog sa ano is to privatize everything mo. Ganino. Katingalahan mo, ginansya ka na, ibaligya mo yung imo nga asset nga may ginansya ka na. Ano daw di ko maintindihan? Anong klaseng gobyerno naman? Tiyan mo na ang basang law professor ko si Attorney Aloba blasang una. Si Rex. Eskwela ko sa UI, hambalya, the government is the worst businessman. Kaya supposedly dapat hindi siya magganar mo. Although kung nagaganar ang gobyerno, hindi man sa profit oriented, mayo mga tani kaya para magamit niya man ng kwarta ang profit niya. Galing mas dako ang transaksyon guro sa tao nga temporaryo lang ara sa gobyerno. Oo. Kung ibaligya ya. It seems nga Balaan mo sa... ang Attorney Pet, it seems nga akong pag-intindi, hindi man ko bugal po, akong pag-intindi nga, why sila after sang ano pa sila, benepisyo sa mga pumuluyo, kundi nga profit ang ilaya ginatanaw. Ang private Is it sector correct? ang private sector niya ang nga kalatabo ni nga angaw despite the privatization of NGCP pigado gyapon serbisyo. Isa pa na. Inabangon kay ang siyempre ang mga negosyante niya profit oriented, hindi na sila service oriented. Correct. Ang gobyerno sa Canada, Vietnam, China, Russia, sila ang kapanag-iya sa electricity sector. Amo na ang Vietnam barato electricity ito makakompete sila sa kaysa nolang kay barato ang electricity. Kita iya aton na make income na. Ibaligya pa sa private sector pareho sang natabo sa PAL. PAL na iya sa gobyerno sa una na ginbaligya. Ano nga rason? Okay. Ano yung rason sila na Tony Boots? Profit? Well, ang katabok isa is ang gina-appoint bala nga nagadumala sa mga amo na mga negosyo. Basta hindi man mga professional, hindi man bala mga totoo, gid mga business managers nga sweldohan mo dako or may firm ka nga ipamanage na kagimayuhon niya pag-manage para profit sharing lang kamo for example. Nga napang-appoint bisaton may mga hinablos niya mo ni pakaisa niya mo ni classmate niya mo ni nga hindi man bala competent magpadlagan sang isa ka departamento. So amo na usto na ba ni nung pit nga ang mga negosyo nga ginapamaligya sang gobyerno actually wala ni kapirdihan yung mga klase negosyo. Bisan ng papadlaganon mo sini is only an average type of manager. Basta siguraduho niya lang everything is in order. Milyonaryo niya ang ang gapadlagan sini ang gobyerno millions ang profit ya. Kaling problema utangan, i-mismanage tapos wala man sang accountability. Amo na nga wala may nahadlok makatapak gani sa mo na nga posisyon katasan na nila nga katasan total wala man gyapon accountability. So amo nang problema Privado mo pero kung gobyerno, accountable sila. Tony Pet.
Oo, at least may mga kasuguan kita nga nagka-penalize Penalize. sa mga irregularities, sa mga malfeasance, misfeasance, kung ano pa dira, may criminal penal sanction. Kag may civil service man kita nga naga-supervise man katanaw may ombudsman man kita. Gani. Amo na gani nga madamo kanugon sa mga assets ng Philippine government nga nagkaladto lang na-privatize lang. Salaman mamasol, no? Pero subungan sa tabo nga amo ni nga blackout. Sino dapat sini nga pasulo naton? Attorney Boots. Wala pa natapos ang investigasyon, but we have to understand ang problema nga ni halimpan isang chimpo sa peko mo. Kadumdum ako sa una, konsihal pa ko sa that time nga amo to sang kasalsagan balasang nga nog take over bla. May mga istorya nga take over nag brown out dayon nga grabe man bla do hasta maggabi nga brown out nga blackout gidya bla. Pero sa nga una to nga simpula ya gadugay ang blackout nga pila kadlaw nga parehas ni. Do bilog lang sa blood, law nga lawig-lawig lang gidaw tapos total blackout. Pero ka-restore man. Ti dugay na ni nga mga problema ng pet nga naga-liwat-liwat lang. Ang ako na pamangkot kapasahay kada matabon ni kapasahay katudloanay ang power plant katudloanay pero wala pa ko kabalo kung anong inspirasyon sa power plant nga nagdululungan sila yauntat noon tapos nga kahinay mag-restore. Tapos ang NGCP gambalya nga okay ang linya nila. Nga ang problema is the power plant. Tapos ang gobyerno taman niya, dasig man niya tudlo. Balaan nyo nagilang nga amo na yung problema. Limpas ang una, anong ginubra nyo? Anong measures agin pasar nyo? Agin implement nyo para makompel ang mga players nga ni nga 99% efficiency kag reliability ang ubrahon nila sa negosyo nila. Okay, ang mga private, amo na ambal ni nung pet nga mga private firms sa tungod sa ilot sa privatization. Ang ila ginaiyang nga direksyon is maximize profits and minimize costs. Amo ginani amo lang Never mind sa mga kliyente. Hindi man sa mo na pero hindi ang number one priority kaya is to maximize costs and minimize profits because it would be more profitable for them not to service a certain portion of the population nga dapat sila serbisyon para hindi lang masobra ng ila cost kag maximize ila profits. They will do that. That's why nga highly regulated gani ang amuning nga negosyo ng pet. Balano may Department of Energy kita nga tani amo ni ang mag-execute sang laws. Dason ang mismo ang sanggin privatize ang napokor, ginpasad ang IPIRA law, gin-create ang bagong opisina ang Energy Regulatory Commission. Administrative body ni sa Quasi Tribunal. Pero like any Quasi Tribunal law ay hindi maka-initiate sang action waay sang sing venue nga maka-akto moto proprio. Kahulat lang do pari sa korte nga mahulat lang kung may complaint. May reklamo. Oo. Amo na nga why ma-supervise kung bala insakto ang ginobra sang NGCP o hindi. Isang aligad ibla sang last year summer ito nag-bomani blackout man. Oo. Ang istorya sa to sa mga politiko din sa syudad nga congressional inquiry, mag-conduct sila ng congressional inquiry. Hindi man tumatayon. Natabo to ay. Di man? Siguro may aral lang pero to under the radar lang guro Pero hindi na siya unang ikapila na niya congressional inquiry. Hindi wala. Kapila na ni sa chimpo pa to sa una. Kapila na ni matabong congressional inquiry. Nga talakay amo magyapon nga problema tapos amo man part man sa ngaton nga obligasyon nga kita na lang remind perme nga may mga pending kita nga lubrahon ang NGCP kun sino pa sa electricity sector
may mga pending silang lubraon nga dapat hindi tanin nila kalimtan kaya basi mag yearly na event na nimo. Yearly event na Gani? nagitabo. Kabay pa nga yearly lang kaya basi mag twice a year, three times a year. Ti tapat taliwat-liwat lang istoryata. Di kung mag-congressional inquiry, for example, kamo mga abogado, anong dapat ipamangkot na tondi? Parang sa benepisyo sa mga stakeholders, sa mga amon nabing sa aton. Aton ni Boots. Okay. Ang kung di ka congressional inquiry ka, kaya para mabalaan mo kung ano natabo mo. Kag may power of contempt ka kung di kayo sila magsabat. So, grabe yung poder. Kag tanan nga mga resources ng gobyerno, ara sa kamot mo eh. Kaya ikaw ang pinakataas nga sang gobyerno mo. Kaya equal na sila tatlo mo. Oh. Once mabalaan mo na kung anong kinanglanon, dapat i-follow through mo. I-follow through mo nga, ano na natabo sa amo ni, nag-congressional hearing kita, amo ni hambal nyo, ano na natabo. I-monitor nyo kaya, ikuliton nyo kaya malasta nga matakaan sila kag taposon kinila. Hindi nga pagkatapos, sound off, Why naman? ambal-ambal ka lang, pakita ka da sa tao, amnesia ka na diyon. Manunduman ko man ang Tony Petty ang Tony Boots ang flyover ba? May congressional inquiry, di ba? Anong tabo sa to, Wayman? Wala. Tiyan mo man ni Guro. Ito, congressional, ito man yun. Ang nag-sponsor sa to si Raul ang sa Kabataan Party List. Ito man yun. Ay sa committee level, ang ito ma-resolve pa. Di ko ikaw, Proposal lang. diribi ano mo pamangkot sila? At kung bahin sa electricity, akot pamangkot, no? Diri ang may PEDC, may 3 o kung 4 ka planta. May power sa konsepsyon. Mga 500 megawatts ang kapasidad sang mga power generator sa Panay. Ang aton consumption sang Iloilo is only 300 megawatts. May sobra kita, may surplus. Ako kan may mangkot ako no katinglan nga ang more hindi waay nagadirekta nga ka-connect nga angot sa PEDC. Kundi ang ginahimo sang PEDC, ginapaagi pa ang kuryente nga ila ginapatubas sa transmission line sang NGCP. Kag ang NGCP amo ang mag-supply sa more. But pintindi nga ang more gabayad sa NGCP kag sa PEDC. Dugang tingala kung hindi pwede ka direkta. Hindi kaya, that's how the industry set up mo. In fact, may ruling man ng Supreme Court nga magbakal kuryente, dapat i-bidding mo. Dapat i-bidding mo. Hindi pala sa una, ga-oppose sa una sa mga application, sa PECO, sa ila power supply agreements, nagka-participar kita. Pwede ito yung sa una nga direct negotiation ka. Although hindi gali pwede, kaya eventually nag-rule lang Supreme Court nga basta magbakal ka mo power supply ang mga distribution utilities, dapat i-bidding nyo gali. So all this time niya wala ka bidding. Ang PECO, ibang distribution utilities, Direct buyer. nag-direct negotiation sila. So dapat tutukan mo kaya base pala may mga estilo. Pero amo na nga sila yung tanong, amo na that is how the industry is set up. Pero amo na that's where the role of the legislators come in. Kung may makita nila, like for example kita sa Iloilo, di kita ko doon pinakakulihot, di mo? Nga iyaboy tanan nga kuryente sa grid. Anay nga ma-dispose na tanan, wala na bilhin sa aton. Damo na bala. Pero nga ako pamangkot amo ni. Ako niya pamangkot nung petlalain. Ang pamangkot ko, sinong supplier sang more power? Din sila gakuha kuryente, gakuha bala sila sa PEDC, gakuha bala sila sa ano. Kaya base sa iban sila nga lugar, gakuha. Ang akong pagintindi sila, nga dependent kaya po sila sa kwani sa NGCP. Kay ang mga power plant dire, kuha na sila mo, why hindi sila ka-generate mo?
Diba? Hindi amo na yung konsepto. Ang isa ka distribution utility, makontract out gina siya sang power. Ang MGEQ na bilang minimum guaranteed electric quantity nga ikwa nila mo ni may take or pay provision pasumabla sa tubig. May kontrata gina sila nga i-compute na nila pinaka-ideal nga minimum. Pinakanubo nga minimum kay ang ining minimum bayaran mo ni siya konsumuhon mo man o kung hindi. Okay? So may contract gina sila ya sa iban nga lugar nga sa iban nga power plants nga dapat i-deliver gina iya sa power plant. Tapos may araman sila kontrata nga in the event nga magka-problema o kung kulangon kami, dira kami makuha sa inyo. So, amo na, dapat lang taon natin kung anong mga kontrata, kung gusto na lang natin nga comprehensive lang pag-insindi natin, dapat na natin City Council, kaya kita di kapektado, kuhaon nila tanan niya kontrata sang more power supply agreement pala. So that we will know kung di inhalin ang kurente nga baklon kag Tino tamimi man lang council, mayo na kayara ka sa una, reklamo ka, subong kay Y ka na, Y si mareklamo da. tiki ba si di sila ka insindigit pero wala man sila ka pangayo bulig kay kita ya kay minungpit ya pwede man kami kape mo lang kapitalon nyo sa mo. Inawagada nyo lang kami pangape kag istorya naton kung ano kay para makasharing man kita. Case, Para man ni sa aton tanan, ang bailan na yung mga sweldo, bisan hindi kami sweldohan, kapihan nyo lang kami. to be candid sa na, may nagsingitan bala sa council. Bangod sining blackout. Why giday? Oo. May nabatian ka? Wala. Gani. Tinga. Number one sa tani, kuha mo na ng number one nga step tani, kuha mo nila tanan niya kontrata sang more power para malantaw naton kung anong energy mix. Sang kay para basi dito siya kuha sa kundiin nga lugar. So amo nang magutunta nga kung dito ka mo gakuha kag ang trip off diri sa Iloilo nga mga power plants. Why is electricity not being delivered? Oo. Sa Iloilo City nga dito man ang source. Kay simple compartmentalize so man yang province ang Ilikuan compartmentalize so man na sila kay may ara man na sila yang mga suppliers nga ginkontrata. Ang Iliko tulay may ara man na sila di blanong pet. Ting Iloilo compartmentalize so man niya kay sino yang aton nga mga suppliers di sa Iloilo. Nubang sa una sa tsukpong sa istorya mo, ang Capitol sa una may direct purchasing contract sa green power sa Negros. Take and pay man to. Hindi sa Negros to. Ang concept sa to nga ang the wholesale electricity spot market kung ginapakal sa ni Governor Tupas Anay. Tawagin na ang contested markets but silingon kung lapit pila ka megawatt ang imong ginakonsumo para sa aton mga local governments. Pwede ka ka-direct ya. Di ka na magbakal kuryente. So may provision pa nga kung sobra ang imo konsumo, pwede mo ibaligya. Kaya barato mo. Posible nga solusyon, no? Posible nga solusyon. Pwede mo baligya ang imo yung sobra. Sobra. Sudad ang nagreklamo lang sa si Mayor. Ang makonsyal da kag kuan way gikumbati nga nagambal sila nga mo na to ni nga nagamo sini. Kag mismo ang NGCP bilang highway kitid na subong ay dalan. Tani ay ang suno kay Secretary Lotilia. Rafael Lotilia nga tani by August 2023 ginsulbar na ang sang NGCP ang iya connectivity Na connection correct. line. Sakto na. Inkumpleto niya kay gamay ang aton connection sa gwa. Kita ang pinakakulihot sa singisin ginambal ni Attorney Rotsi. Kita pinakakulihot. Kita ang pinakapunta sa grid. Kay ang akong paintindi sa Tony Pet kag Tony Bots. For example, may blackout kita di. Pwede kita makakonek sa Luzon grid o kung sa Mindanao para nga makasupply sa aton di. Subong yo ay kita diha. Sunod kay Kwan, kay editor sang Daily Guardian, si Franz Angelo, ang kakonect solo nga outlet sang Iloilo
amo ang linya sa Negros, which is only capable of delivering 100 megawatts of electricity kulang. Waay gin tanaw sang NGCP na. Kita ni sina masulod na sa pinsar sa mga politiko, mga congressmen din atong syudad. Congressman atong syudad. Actually, I beg to differ nga ba mula kinalantaw. Ilan na gani kuno nga gin-submit nga plano nga panglinyahan na natanan. Galing hindi lang matapos-tapos ang plano. Tapos is that puwersa bilang pag-pressure puwersa kapag pressure sa ICCP nga isang treat nila ang ilang project pag-puwersa pag-impel na kung hindi ka mabayad kailan nakakaso Oh. May penalty ka. 5 million ang penalty ano yan ano pinungkuan mo lang na sa mga legislators naton wala bala sang ngipon reklamo pati ako sa media nagtalakay wala sang ngipon tapos wala na kulbaan yung GCP tiyan mo na tani nga i-compel bala nila kaya kung nambala sa gobyerno hindi nyo kaya kaya inaisin nyo makuha kami sarili na mga kontraktor para matapos na kamubayad. Pwede na. Damo na lang estilo kaya ara na sa civil code na mo di ba? Kung ang isa ka tao may obligasyon mag-ubra sa isa ka bagay. Kay sa delay sa isang taon hindi may isang tao nga kontrata siya. Nga ako na lang mo paubra pero ikaw bayad. Di ba? So amo na tani ang mga amo na lang ang mga hindi lang nga pag tulaton nyo yung GCP, kabalo na ka mga pila na katuig ka delay. Tapos kung maguba, basolo nyo to. Oo. Hindi, you have to be proactive. You have to be proactive nga paano ni padalion kung hindi ka mo kaya, makuha kami sarili nga kontraktor. Kung mo ang responsibilidad yara gid sa abagasang Department of Energy. Okay, oo. Iyasang DOA kag iyasang ano pa? ERC ERC. tribunal lang na siya. Okay. Mas bla to, oh. DOA dito. Para mas may tsindihan, analogy. May isa ka warehouse. May empleyado, may manager. Di kabalo ng manager nga kapila ng mga awat ang empleyado. Kapan-kapan niya, ulo akiga niya lang. Hindi ka mga awat ha. Ginawa mo yan lang na. Isang uli, ito nga nasang stocks ng kaladula. Sino ba sa ulon mo? Ang kawatan. Ang kawatan niya empleyado kung no manager. Nga dugay na gali balaan nga amo ng sitwasyon. Ano ginubra niya? Na amo na bla. Kasi may ka-hotspot lang sa kawatan. Hey, malay mo. Hindi niya imo lang yung GCP mo. Oh. Ang pwede naman rin siya ng contract. Kahit kay ati bala na to niya nga gin-privatize ni ang NGCP ni sino niya yung NGCP ang mga tagiya sa ni Tripet? Daw tatlo ka main player sila ang Monte Oro, Power Grid Corporation dira ang kasulod ang grupo ni Henry C. Pulos mga insects ni ang iupot. Ibas ni taga Minlan pa. Ang kadua mo ang Kalaka Power Grid Corporation. Ang katatlo amo ang State Corporation of China. Tipi lang aton parte sa mga Pinoy no? Siyempre, kung sundon mo ang Corporation Code of the Philippines, dapat hindi magnubo sa 60% ang Filipino stocks. Magtatlo ni mga inchik ni 60 na nga lang sila, 40 lang Filipino stocks. Pwede mo tagya. Hindi pwede nila mampangana para mapakita nga 60% yapon, 40% hanggang 40% lang ang foreign stocks. Pwede ni Tony Boots na ma-resend ang contract. I don't know ano ang legal terms. Franchise. Ang franchise, kasi private pwede nga liwat sa gobyerno. Pero ano naman? Which contract ka namin mo? Contract sa Ang franchise mismo? Oo. Di, pero siyempre hindi na siya madali kay monopoly ka ni. Hindi ko naman, hindi asas yung ginapo sa mga insect eh. Di, pero kung Hindi na pwede mabawi na sa gobyerno, hindi na pwede mabawi na.
tiyan mo na dapat ang gobyerno long-term planning man siya tani. Sa mo na nga bagay. Tapos pang manilag-nilag na sa kung sinong pwede ibulos. Tiki na take over gani ang piko nga amo ni ang grid ma-take over man na. Kag dapat privy ang gobyerno sa tanan-tanan nga hulag sang But siningon may nag-oversee bala. May nag-oversee sa operation sang NGCP nga insider dapat ang gobyerno sa ilang operation. Yes, it's true, it's a private firm, but it's imbued with public interest na dapat ang gobyerno, dapat kapungko managay, dapat sa board ang gobyerno dahil bisan ex officio lang nga representatives ng gobyerno so that the government will know what's going on para in the event nga i-exercise ang presidente ang option niya to take over that facility, at least may tao o kung may mga tao nga kaintsindi nga daan kung ano ang mga problema, kung ano pa mga lubrahon, kag anong mga ang pagpalakad sa sulod para hindi ma-prejudice ang Pilipinas. Kung napamusin niya ang professional inquiry ni Atty. Ped at Atty. Boots, why mga lini pulos? Kung makasubong lang sagot, ano niya kamusta niya? Wala din pulos. May pulos man tani kay sunod sa kinabal kay nani Attorney Boots. May power ang Congress to summon, to subpoena kag makapatong sang penalidad nga contempt of contempt. Pwede mapriso na tao nga Kung wala nag-sinipan na, Hindi do gapas kada sa ang Pero sa nag kaya
suno sa ila Memorandum of Agreement ang MIWD wa kundi nangin regulator na sa Metro Pacific. Correct. Ma-regulate lang siya abot kung na ma-apply mo diri ang power to of regulation. Okay. Lupit ko may mga mapisan kadabla nga mga abogado pong kuanta ni bala kay i-challenge na ni sa korte opisyon nila. Ba mo yung sitwasyon. Under the water code, hindi bala sa chimpo pa to ni President Ferdinand Marcos, hindi bala nag-create siya sang water districts. I mean, that's good law, ha? That's good law. Nga may certain area ka, ang water district will utilize the water nga available sources sa isa ka water district. Kag gobyerno makapot para properly manage ang resources kay titubi niya mo, hindi niya pwede nga ihatag mo lang sa private, yung suyupo niya lang niya tanan. So dapat gobyerno makapot para mabarato at the same time manage mayo. Amo ng konsepto sila. So gintagaan niya sang poder, mandate. Gintagaan niya sang mandate through the water code. Gaan niya mandate ang mga water districts ani. Kag monopoly pa to gani sa unay. Uli na man naging question ginambal sa Supreme Court nga hindi gali monopoly. So what MIW did, bargain away niya yung iya mandate by entering into 2 JV contracts with the same company, umbrella of company, nagubra sila duwa ka bago. Why did I say bargain away nila? Kaya nga, ilan ni dapat obligasyon, kag ilan ni dapat control, kag obligasyon nga mag-manage ang tubig. Why did they bargain it away? Because nag-enter sila sa kontrata nga ipasa sa private firm ang operations kag pagpangita sa tubig. And why do I say yung bargain away? Because 40% share lang yung ila sa JB Corporation. So the private firm na 60% share, sila may 40% share lang. Take on may mga desisyonan abi nga mga polisiya sa pagpalakad, sa pag-generate ng tubig, kag sa pag-distribute ng tubig. Kung may mga polisiya nga dapat pagka-desisyonan, sino desisyon madaog? 60% no? Ang 60% di ano pa i-regulate mo da. Tapos, you cannot regulate a corporation of which you are part owner. Oh, okay. May conflict of interest. You cannot katindog ka regulatory body ka. Tapos ang gina-regulate mo, ang JB company of which you are part, you have 40% share, ikaw tagiya. Di paano mo regulate lawas mo? Kaya ikaw mismo, ano man, minority ka. Minority shareholder ka da. Kaya hindi ka ginambal ko na kay nag-deteriorate. MIWD, sang una na, yung tubod, 24 hours. Subong iya, kinanglan, timing naman to sa Mandurriao, aga. Nasa magalas 11. Pero kung ikapit, no? Problema, tikin man rin sa una. Sa Tony Pagudya ni Tony Books, ang guest natin sa Ligadian, ang Metro Park, si Migo na to, Engineer Gillargan. Nga ang MIWD, regulator lang niya. Why sila sang why sila sang rolyo, ma-regulate lang sila na amo ni presyo, amo ni tanan, amo ni Ibano, Kalulo, gani si Mr. Gillergan kay siya ginapatubang di. Dapat ano yung nagadesisyon na sila sa babawa mo na ipatubangon dire kag pa istoryahon. Kay hindi man na siya nagadesisyon sang kunan din masulod nga transaksyon ang MIWD. So you see nga basically nang ugas na sila kamot ang mandate na ginatag sila nga gin-entrust sila sang gobyerno nga ginsalig sila sang pumuluyo pagi sa gobyerno nga kayuhon nyo ha ang pag-ano sang tubig nanguga sila kamot kagin pasa sa iban nga private firm of all entities pasa pa nila. So you know what, to be honest, sang naglabi sa una mga vlog ko nga mga boss, mga politiko, mga boss bla kami hindi kami boss mo, mga boss nga politiko sa una.
Sa Galabi, sila nga i-dissolve ang MIWD. Hindi may mga petisyon pa to, pirma-pirma pa to, nga petisyon. Doon abot yung i-dissolve ang MLWD tapos buslan sa bagong private. Oo, private. Which hindi man natin gusto. Isa ako sa mga nagpamatok to nga i-dissolve ang MIWD. Hindi ko ya gusto nga i-dissolve ang MIWD. Kayo lang. Kayuhon lang. Oo. Amo lang nga ako niya nga, kayuhon lang. Pwede na butangan ng mga bagong nga kompetisyon para ma-compel sila nga mayon pag nila negosyo nila. Hindi ma-monopolize. Hindi ma-monopolize. Amo na yung ako nga stance ang una. Ti pro subong nga tigayon gid nga naging privatize. Ti ano nang dipinsa ta subong kung hindi ta kung monopoliya naman tani may na sulod balibago nga at least hindi na monopoliya kag napakita man nga if you give a dedicated company a certain portion of Iloilo lang tutuki nyo lang da mayuhayan nyo lang da tubi kay wala ta problema sang sa hatag mo tanan hapaan niya tanan di makarapal Public utilities kanina bila apektado na talang. Kuryente, tubig, amo gini ang dito bangsa to apektado na talang. So anyway, no hindi matapasiling ito ng pep nga hindi mayo ang sunod sa New Year. Kaya i-pizza 4 muna Sa dos. lapit sa Diyos. Kedua nga adlaw sa New Year, amo na ayok na kaya siling ko kay Tony Pep. Mariglo ni masanagan pinagi sa iba na ganun tapos ng brownout amo na pagkagawa sang mga statement wala gani ibang wala ipos sige ni mayor sa inyo. Kaya kung kapatid ito ba, hindi mo naman declare doon nila na the state of calamity ito ni Boots o Palipet. Siguro sobra po si tao. Ang nakalakuba. Refta. Walay may na kwan. San. Kaga ang na-hospital po interi. Ayan dito. Masig pasaan na lang sa kargahon ni do amo na ang kwan. Ato ni Boots, imo na lang party statement sa aton mga viewers sa bungat lang. sa sininga tuig, we were given a wake-up call sa pag-brown out kag nga realidad sang sitwasyon naton diri sa aton pungsod. Ang mensahe ko hindi sa pumuluyo but sa aton nga mga leaders, sa aton mga policy makers all over the country lang siguro nga it's time to self kung kamo da sa inyo posisyon kag don't waste that opportunity nga samtang ara kamo da sa posisyon, do something about it. No matter kung ano kagamay, bisan ano ka ridiculous ang mga suggestion nyo, kung suggestion nga ma-explore kita sang solar option, istoryahin nyo. Kung gusto nyo siling ka mo ma-avail kita sang wholesale purchase sang kuryente nga madirekta kita sa planta, istoryahin nyo. Do something nga mitingin nyo, explore nyo, kag look for options. Hindi nga kada crisis makuob lang kamupod sa mga pamuluyo. Kay sa inyo yang kamot ginhatag ang poder to find solutions. Self-reflect ka mo kag panumduman nyo mayo kung ano ang pwede nyo mahimo, no matter how small, given your authority. Palapara nyo, pinsar nyo, kag act with urgency sa mga problema nato diri sa syudad. Sa karimo diri sa atong program diri sa Ilonggo News Live.
Attorney Pet, before ka mag-parting statement, parting shots. Pati ko kuno, Attorney Pet, kung nakapila ka ng Litson, bakit ka Ah, ito ba Litson, alin sa picture? Way taga baloko na nagtagid man sila Litson, nabatian pero lang kita nga nakabati pero Naman sila, oo. pila ko ng Litson. Oo, kani. May po naiisip, ha? Kag amo na na kabay pa man no nga ang aton mga sulugoon sa Kongreso magahatag sang dugang ang ipon sa Department of Energy nga maka-impose gid sang administrative sanctions sa mga players sa aton power industry. Hindi lang siling magulat hambal-hambal nga sala sang NGCP tapos wala man pagkatapos muna. Namitay nung pit bala, kung may delay sila sa pag-ubra sa isa ka project, kundi may negative slippage man, para sa mabla, kwaon to negative slippage, kaya kung sino ding apektado, ipanagtag ang kwarta di sa mo. Amo nang penalty, kwaon nyo to, yung ipanagtag diri sa mga affected households, diri ang penalty. Kwaon sa gobyerno, kaya ipanagtag di sa aton para ma-alleviate sa aton ding sitwasyon. Do liquidated damages bla ng pet. Wala mo gisip at Attorney Pet kag Tony Boots. Ang gayuhom ako, kay ti ang DOA Secretary is from Antique. Ang Undersecretary sa DOA is from mga Ilonggo. Inyo na yung timpo. Hindi ka masugit si Kuan, sugit ba ni si Siguro Suman Jam-Jam na malapit sa kay Romualdez. Nakatulog sa plaza, bangod ka init, tiyara na kamo sa poder. Padamog salamat sa atong mga bisita, kag audience sa atong panilos natin sa kay Attorney Pet. Sa kanan din ni Ruben sa control, kag sa kay Kotora. Ang iyo dyan sa kanginan Art Calzad, mayungan lang. Gusto na sila tayo mo? Kay kuan mo kay interview naman na ito siya bahin sa Peko pa to kay sila tong